Kagyari ang papabalo na hinamon sa inyo nga pang good vibes, sininga weekend. Kainit sang panahon, kapaang, huling hirit sa tag-init, kumbaga. Mangita naman sa lugar nga pwede makapabugnaw, inabalang may matugnaw nga tubig. May mga puno sang kahoy sa palibot. Matinaw ang tubig nga makapahulong-hulong ka. Di ni bala, ini ang katuan tapuas sa tripping ni Rome. Kag sa Sunday naman, mga senior citizens sa barangay Felisa sa Bacolod City ang nadalaan sang mga organic nga abono pati na mga seedlings. Ini para makasugod sila sa pagpananom sa ilang mga ugsaran samtang mahal ang mga balaklon. Plano ni RU nga buligan ang barangay nga mga produce sa mga organic nga mga fertilizers. Ini naman atong pag-istoryahan sa Sunday sa RU Agreeable.